Mga puso, suspensyon sa klase nagapabilin sa madamong kabulutuan sa syudad sa Bacolod Patiman sa pila ka lugar sa Negros Occidental. Samtang apisar sang mainit nga tiyempo, hinampang sa Provincial Sports Meet. Nagsugod na. Yaring balita nga itong gintutukan. Nagatagiti ang init sa buong adlaw diri sa Bacolod City. Apang wala na punggan ang pag-arangkada sa Provincial Sports Meet sa Negros Occidental. Pero bukod sa init, pipila ng kaoras sa aga kaghapon, ginapatigayon ang mga hampang. Ginsuguran ginya alas 6 ang aga, kaging tapos alas 9, kag i-resume naman karon sa hapon mga 3 o'clock. Ang gina-prioritize ng health kag safety sa mga bata. Sa Panad Park and Stadium, mansig discarding student athletes at coaches agad hindi mataman sa init. Ang ibang diway gani ka-tiner kay tungod sing hindi magwanta na init. Is namon 4 o'clock in the afternoon. Wala kami aga-practice 3 p.m. Kaya ang 3 p.m. init pag siya katama i-practice. Ang mga atleta gikan victorious, may unay nga ice bilang panagang sa init. Nag-prepare kami sang ice para nga ma-cold compress mga bata. Ang discus thrower nga si Von Youssef, 11 anyos, todong performance sa apisar sang mainit nga tiyempo. Well, I tried to keep calm and I tried to stay under the shade so that I don't have like a heat stroke or just stay tired. I just need to stay in the shade so that I can just have my energy. Hugot nga ginapahanumduman sa organizing committee ang mga game facilitators nga hindi mangduha-duha nga i-cancela ang sporting events kung kinahanglan. Kabaluman na sila kung diin kita asta nga mag-untat kag hindi. Kay ang indicator sa aton head index ara man perme. So if they have seen that it is very dangerous, then definitely they should have to stop it. Samtang extended naman ang class suspension sa Bacolod City, kagadaman sa masyudad, kag munisipalidad sa Negros Occidental, subong adlaw, bangod sa heat index forecast nga 42 degrees Celsius nga yara na sa danger category. Sa Negros Occidental High School, sa nagligad pa kasi mana nag-shift sa modular kag alternative methods. Sa Lunes, April 8 pa magabalik sa face-to-face classes. Opo, Kiril Casidio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.